Eldin Allen Llanera ang bata nga mayara sang tetralogy of fallot nga sakit sa korazon. Nagtaliwan na. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagtaliwan na sinila nga Sabado alauna sang hapon si Eldin Allen Llanera sa edad nga 9 katuig. Ang bata nga mayara sang tetralogy of fallot nga sakit sa Taguipusuon. Ini matapos ang wala nangin madinalagon nga operasyon ni Allen. Wala mapunggan sang iya sini nga amay nga si Eduardo Llanera Jr. ang maghilibion samtang ginadumdum ang pila ka mga uli nga tinion nga kaupod niya ang iya sini nga bata. Pagkabot ni mama yan. Pagkabot ni mama yan, samtang nag-oxygen sa gigapta niya man kamot. Mama, ang kasamiyakin ng permembal, Mama, Papa, I love you. Palanggata ka mo nga duwa. Nakasakitan ako, ma. Panaysayon sang iya sini nga amay nagatuyo na kuntani sila magpauli bangod sang Enero 2. Wala gid sang patimaan nga nagaplang luya o kung nagapasakit ang iya sini nga bata. Samtang naga-incubate sa, naga-respirator siya. Grabe kadlaw ya sa akon, ma'am. Tutuod gid nakita man sa akon yung mangod. Bis nga hindi na siya kahambal, pero grabe, ang pus nga kadlaw gid niya tudo-tudo gid niya nga kadlaw, kaduwagin. Natingala ko gani. Sabi ko mag-okay na sa bala. Apang gulpihada lang aging atake sang seizure sang makapila ka beses si Eldin kag 3 ka beses ang heart rate sang bata sa normal nga heart rate sang tawo. Suno sa iya amay ginuobra gid sa mga doktor ang tanan apang wala na gid nag-respond ang bata. Madumduman nga nag-trending sang tinalikdan nga tuig ang bata bangod man sa coin banks nga hurma tagipusuon nga ginaobra sang iya sini nga amay para sa iya nga operasyon. Nagpasalamat naman ang iya sini nga amay sa tanan nga naghatag sang bulig sa iya nga bata kag nagpabutyag pa sang mensahe para sa nagtaliwan nga si Eldin. Tuto ko, baby. Balan ko hindi ka gusto makita nga nagaibi ko kay mahibi ka man. Pero Toto, ginabutigan kong kagulingon ko to nga hindi ko ni mabatsagan. Pero gagwa gid Toto. Ay do Toto nga ara ka na ka Jesus. Ang ako lang nga ginapasalamatan sa imo tanan-tanan. Nga gimplastar mo kami. Ginagsakripisyo ka tungod sa amon, Toto. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.